Son Radio Philippines Standard Time, las 9:51. Attention all units. Attention all units. This is base control. Please proceed to Area 1 immediately. Aksyon! Night Patrol! Tagbantay sa mga itabo sa oras ng kagabihan. Palatuntunan ng disenyo para sa serbisyo publiko. Aksyon! Night Patrol! Upod sa aton mga action reporters sa ospital, pulis ang iban pa ng mga balita on the spot. Aksyon! Night Patrol! Kalidad nga pagbalita. Patas nga talakayan. Aksyon Eric Magbanwa. Ginkilala bilang Reporter of the Year sa Tingog kag Handurawan Awards 2021. For Best Reporter of the Year. And the winner is Eric Magbanwa of Aksyon Radio Bacolod. Aksyon Eric Magbanwa. My God, I hate trucks. Gabi sa liwat, kamusta naman mga palaga na matagpalamati region-wide, mga palaga kita sa nabilin isa ka oras, anom kaminutos karon ganlaw, Miyerkules, pat ini ang numero sa kalendaryo pet sa 5. Ikalimang adlaw sa pagsaulog sang Maskara Festival sa syudad sang Bacolod. May nabilin pa kita nga bali 81 dias antes magabot ang adlaw sang Pasko. Kag may nabilin pa kita nga bali 88 dias magabulag ang tuig 2022. Miyerkules naman nga edisyon sa inyo siring nga palatuntunan sa kananda liwat naman naton nga mangin kabuynog ang bilog naman nga puwersa sa aton news team. Aton siring mga correspondent sa pagduro naman sa pinakaulihi labas na tipon nga mga police report, blatter entry, record of events, opisyal nga naman sa police blatter entry aton siring kapolisan sa Central, Southern kag Northern Negros. Dala na ang napuno ka mga police station diri sa Metro Bacolod. Ang aton siring matakadulungan oras sa kabiyo ng aton siring nga Patrol 1. Parabato patrol kay na para kanabiyong sa pilakabahin sa nga probinsya, Dakbanwa sa Bacolod, bantayan kag Himulsuan. Liwat nga amat-amat nga pagdalom sa kagabihon. Anano pa nga mga eventualities from where the action is. Aksyon! Eder Aboso, pang Miyerkules edisyon, magaresponder. Back to back sa aton nga piloto, Aksyon Papang, Nixon Tahom. Ang ato mga pagbantay sa mga updates sa balita nasyonal, international. Just in report, breaking news, flash report. Ginatutukan rin na sa News Center, Action and Defensor Lisay. Updaman kita sa atong sininga mga technical partner diri sa studio A Master Control sa technical side. Ang puwersa ni Broadcast Engineer Henry Spolgar. Back up diri sa atong nga IT expert, Action JM Baikin. Dito naman sa Transmitter Control Tower, Barangay Talog, Ciudad Sangpago. Ang puwersa naman ni Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kinahanglan ng inyo sinalagad, ang inyo siningang Korman Action Night Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa. Update ninyo ako sa Rabilin.
Isa ka oras, 4 ka minutos nga pagpangalagad. Inyo palatuntunan. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa aksyon balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! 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 Radyo! Sa aton sining nga mga avid listeners, sa aton nga mga suki katag palabati katag gabi nga nagasunod sining inyo palatuntunan. Ay inyo karon nga greetings sa aton sining nga Facebook Live via streaming. Sipad si paron kag isa-isahod ta na karon. Palihog lang sa aton sining nga mga kwanta kapalamati nga nagalantaw sa Facebook Live. Ang aton lang permi ayo sa inyo, like kag share para everybody happy. Una sa Aksyon Balita! Una sa Aksyon Public Service! Una sa Aksyon Komentaryo! Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga! Sa mga nagataya naman sa STL, i-recap na karon ang 3 ka draw. Kag sa mga nagataya naman karon sa loto ang 655 kag 645 nga resulta. Lawagon tana dugay-dugay sa aton sini nga pagpangalagad. Sa tanan-tanan nga mga maestra, sa tanan-tanan nga mga maestro, happy World Teachers Day. Mabuhay ang aton nga mga maestro, mabuhay ang aton nga mga maestra sa bilog nga kalibutan, especially sa bilog nga Pilipinas, sa bilog nga Western Visayas, especially Bacolod kag Negros Occidental. Ang pagsaludar naton sa inyo, ang pagrespeto naton sa inyo, magapabilin forever. Kadako sang kontribusyon sa aton nga mga maestra, nga nakalambot kita sa aton man nga profesyon nga sadto ginahandom, pagi sa ila sini nga guide, mga maestra nga nagapulaw bugtaw, mga maestra nga nagalakat sa kabukiran, tabok ang suba para lang nga makatudlo sa mga estudyante. Muna yung mga maestra nga ginasaraduranta, ginadayaw ta ang ila sini nga profesyon, ang ila dedikasyon, nagatulog sa isa ka lugar, isa ka semana, kung Domingo mapauli lang o Sabado. Ila ka kilometro ang lakton, may suba nga tabukon, may taklason nga bulobanglid, swerte, no? Halin sa aton nga pag-eskwela, hasta nga nakakwa kita, ka nakagraduate kita sa profesyon ta, hasta nga nakaubra kita, kadako ang part sa mga maestra sa aton pagpangabuhi, sa tutuod lang. Tanan-tanan ka mga maestra kag maestro sang Valladolid Elementary School, ang akon nga alma mater. Sang ngara ko sa elementary, Valladolid Elementary School, dira ko nag-graduate. Sa mga maestra kag maestro dira, happy Teachers World Day. Inyo ini adlaw sa mga maestra ko man sa high school, akon nga alma mater, Francisco Infante Memorial High School sa Valladolid. Dira ako nag-graduate. Siyang ato niya nga profesyon sa college, nakagraduate lang kita 2 years sa WTIA, GRCO. Pagdiri kita napadpad sa Aksyon Radio. Tanan-tanan nga mga maestra, tanan-tanan nga mga maestro, sa inyo sakripisyo. Nagatamyaw kita sa inyo, happy Teachers World Day. Sabay pa nga magapadayon ang inyo sakripisyo, ang inyo nga pagpangalagad
bilang ikaduwa nga amay o kon iloy bilang inyo nga mga estudyante. Sa mga estudyante nga nagapamati, palanggaan nyo si sir, palanggaan nyo si ma'am. Hindi ka mo nagay paugtas. Base magniwang si sir kag si ma'am. Antes bago malipat, happy birthday sa akong pinalangga nga iloy si Nanay Charing. Happy birthday Nanay Charing. Ara na sa heaven. Ano si Nanay Charing? Kuro mga huluhambon na tayo nubinta, no? Amo na ang pangabuhi kong isa, hindi pa mapaktan. Si Madam Ini Liza sang Japan, feeling niya, Happy Teacher's Day. I remember my teacher punished me with books on my both hands habang nakadupa kay bawal magsalita ng dialect except English lang. Haste Filipino kita, not Americans. But anyway, school stick policy must obey. Siling ni Madam Ini Lisa sang Japan. Ara sa sabong nga nagalantaw sa to siling nga Facebook Live. Ayos! Happy birthday sa late Ma'am Shimo. Action Erit, same here. Salamat gid kay Madam Ini Lisa sang Japan. Halong kada permi ha. And always, God bless you. And your family. Action Radio Philippines Standard Time, alas 10:03 na. Standby na sa mga report gikan sa atong siring nga mga correspondent. Unahon ta report sa atong siring nga Patrol 1, Bravado Patrol. Kamusta hunta ang paglibot-libot liwat ni Action Eden Amoso sa pila ka bahin sa Metro Bacolod. Ikalimang adlaw sa selebrasyon sa Mascara Festival. Din subong ang siring nga destinasyon. Way pagidman sang siling naton dako-dako nga event. Siguro maybe ini nga mga sinimana basta may mga dalagko na nga mga event ay waton sa aton sining nga Mascara Festival site. Baloontang sitwasyon sa Bacolod, baloontang pila ka mga lugar nga sa diin ginahiwatan sa mga aktibidades sa atong sining ikalimang adlaw sang Mascara Festival. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa Action Radio Namoso sa Patrol. Action Radio, may gabi, please screen. Good evening, Action Eric, ag sa tanan naton nga mga ka-aksyon, ika-5 na nga adlaw subong sang Mascara Festival. Pero, depende, kis ang kadamuon sang tawo sa events, Action Eric. Oo, subong nila, wala man mayo event gid. Or laptaman kagina sang hapon ang event. That's why nga subong daw tulutawhay ang dalanon makita mo da sa aton sini nga Facebook Live. Ari kami sa may dalan Lacson pero do hindi gin man damo-damo ang tawo. Do jutay lang ani mga nagalinakat, jutay lang man ang ara sa mga kapihan, jutay lang man ang ara sa mga ilimnan. Diri sa may mga bar area sang Lacson. Prior sa paglagaw nyo sa Lacson, pag kadto mo da subong nga nagadlaga ng patrol, paglaban nyo sa Mascara Festival, diri sa may Carnaval sa likod sang NGC, Carnaval di sa may SM, musta? Tawo da? Kuan lang sa Eric, lagka lang din ang tao, especially nga weekdays daan subong. Buwas may mga trabaho, buwas may klase, hindi amo na kadamo ang mga tao, ang iba nagakadto lang, nagapanyapon, maglibot kadi bisan diin nga festival sites, NGC man, Plaza man, Daywalk man, inasala man gyapon ang aputan Action Eric sa mga tao. Pero kung tao pagabalan sa mga NGC at kag Plaza, mustang panila mo pagkakita mo ini gabi?
Ate, laka-laka, gid Action Eric, kay as what I've mentioned, jutay tawo, kay ti buwas may trabaho, buwas may klase, Okay. ti wala nagapagabi, wala sang may nagalagaw-lagaw, kay ti syempre, may mga trabaho, ya buwas mo, kag kumbaga may ginasakuan, bala. Oh. Ang damo, gid yang tawo, Action Eric, Friday night, Saturday night, dira ginagadugok ang tawo pagkalambot Domingo sang gabi ganito jutay-jutay pa eh. Oh. Kahit pagkabuwas Lunes naman, Gani. sinakuay naman ang mga ka-aksyon naton. Oh. Tapos naranta usually diri sa may Dalan Lacson pag umpisa sang maskara mo ni Honora sang una sang mga sinang una pagit nga maskara. Sirado na di kag ti parehas ng siban nga festival sites may mga nagabaligya sang inasal kag ko nagabaligya sang kung ano-ano pero ti subong niya tawhay di ay October 1 to 23 pa man pasiradaan ang Dalan Lacson Okay. para mag-giveaway man sa mga negosyante nga nag-avail man sa mga kiosko nga ipahamtang sa diri sa Dalanon. Pero ti expected na by that time damo naman na sang bumper to bumper naman ang dalagan sang traffic kag may dugang naman nga mga rerouting nga ipatuman ang aton sining kapulisan. Ang aton sining bitaw abi headed by Major Junji Libang Okay. kagina Action Eric ara gid sa dancing competition sang mga traffic enforcers. The elimination round pa lang to kagina. 20 to sila tanan ang nag-IKI. October 7 may ara naman dira ipahamtang sa Rizal Lacson. Bali trim down ni sila 14 na lang ni sila kabilog. After sina may duha pa dayon ka contest all throughout this month of October or all throughout this celebration sang Mascara Festival. Antes mabalaan kung sino gilang magadaog. Kasi ang ginklaro to ni Major Libang hindi ni Action Eric yakwana. Hindi niya ginajudge gid ang ilang nga pagsaot, ang pagluay-luay da nila, kundi paano nila ma-manage ang dalagan sang trapiko na may sideline nga saot-saot para malingaw man ang mga motorista. Kisabla, mainit ang ulo mo kay bugat ang dalagan sa trapiko. Pero kung kita kada sa mga traffic enforcers nga nagapaluay-luay, kaya nagasaot-saot, ito light man ang mood bala sa mga motorista nga gadali tani puli o kung nga painit na tungod nga bugat ang dalagan sa trapiko, especially sa sining ganagapadayon ang Mascara Festival. Makita mo da sa atin sining Facebook Live. Ari naman Action Eric ko ang taga IPM te do amo ning mga inora siya schedule gininila sa pagkolekta naman sang basura kay para mapabilin man ang katinlo sa syudad sa Bacolod, especially nga naga-celebrar subong sang Mascara Festival kay kesa may ara gid mga tawo wala sang disiplina, sorry to say, nga kon magkaon na sila or mag-inom, gulpe lang sila ya mahaboy dire haboy didto lang doga pawala lang kag do wala lang kakita basurahan kay ti kung tanawon ta dire sa palibot may provided man nga mga garbage bins kag trash cans ang lokal nga panguluan sa syudad sa Bacolod. Pero ti do kisa natamad ng iban mag-shoot. Kung diin na lang sila makapundo kag makabilin sang ila sining basura ti amo na lang na dira na lang ng mintras tanto kag yawa naman ang mga street cleaner sa pagpaninlo. Makita mo da kalaka lang yun sang mga tao Action Eric diri sa may Bacolod City Public Plaza pero ara man nato sini kapulisan nga nagabantay man sa diri nga area nila. Ti kadamo ni sang mga makita naton nga kapulisan nga nagapatigan sang Police Visibility Patrol, especially kadamo sa mga kabataan nga muni oras nagalagaw pa kay ti sila lang yung may energy. Kung baga Action Eric, maglibot-libot mo. Bisan wala sang kwarta, basta makalakat-lakat lang upod ang barkada, ayos na. Unlike ya kung upod mo yung mga ginikanan, abe, ati may kulo-kwarta, makapahigad ka mo di sa mga kiosko, kabakal ka mo di inasal, panyapon ka mo 150, yung isa, bigiguan, dala na ang drinks. Te, pwede ka nakapulupungpok. Dire kayo kakapoy mo na maghiyali lang kalibot. Dapat angay sila nga magkuhan ka, magpundo ka. Lain mo libot sakit tiil.
Di dire sa may ulunhan sang police station 1 action ere kara makita mo. Medyo damo-damo di tawo nagakaon kay te ari ding attraction kay may banda. Oo. Oo, may banda di ari gani si kuan man dio si Police Major Sherlock, Lieutenant Colonel Sherlock Gabana. Oo. Ari gid sa ano lang sa nanay, naga-busy pa sa Action Eric, naga-liwat-liwat man sa diri nga area. Pero sa pakot na lang sa wala kadali. Sir, good evening no. Ari, do wala ka gid absent sa maskara sir raw. One more duty first before pleasure. Sir, ako malagaw sa maskara. Ari galagaw ko subong. Dala na Paano nang double purpose kay galagaw kag naga-duty? Pero so far, sir, ang usual, kung may naman ako sa balata, usually, action na Eric, weekday sa moto, sir, nag-upay na, yan o, kung weekday na notice. Oo, kahit siyempre na may opisina, papagkaaga, kagang iba na man sa opisina, take-up po. Pabor mo na sila. Itong direkta lang puli. Sigurado sa Bernes, Sabado ni madagsa na din tao sa plaza kag sa Injicing. Sir, do kalayo, pasang 23. Pero so far, sa inyo, sa pagtanaw, 16 as mong sang tawo, kumusta? Sang sugod do nakapon kita nga do no magbuhan kita mga tao no damo pa nagapinasaway. Subong nakita nato nga may improvement even sa mga barbecue diri ang iban before wala gid nagafalo sa guidelines nga dapat optan ang mga barbecue stick. Subong halos naga-comply na sa even ang mga tao nga nagakinaon or nagalado sa area. Dupay naman lang ginasaway namon nga nagapanigarilyo or kahit dira makita natin nga gamat-amat na sila comply sa guidelines natin. Sir, lastly, all throughout this duty ni sir sa 5 days, usually, mga ano oras ba pinauling tao? Ang tao, no, iba nagapuli alas 11, iba na alas 12, niyara man alauna. Pero sa mga manginginom daw, gapuli pasado alas 2. Pero so far, sir, wala pa man yung report, wala pa kita may na-record yung mga significant accident related sa maskara. Sa kaluoy sa Diyos, wala pa sa insidente nga reported. Kagtani, kaluyuan matapos ang ining maskara, wala sang reported ng mga incident. Yes, amen for that. Sige, Ato Eric, si Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana sa ambush interview. Sir, thank you so Ambush much. interview. Ay napaimingan tayo di sa ho. Halos, adlaw-adlaw ako Eric, bilid ko kay sa Gabana. Halos, adlaw-adlaw nagalataw. Kaya mo sa mga makikita Oo. kaya mo man sa masawayan kita. Pero as what he had mentioned, so amat naman na nakasandaan sa mga tao mas kinanglamin sila kung kikina para bunuliday ng mga tanan kaya para in order na makuha ni peace and order sa zero crime incident sa syudad sa Bacolod sa Angat Karang Festival. Hindi lang may ubra sa kapulisan Action Eric kundi pati man sa komunidad. So far daw wala man sang mga isang traffic accidents related dire kay tingin ba na ina-link sa maskara tungkol sa kalimutan lang para ginitog na school. Hindi ko po ba muna na talaga imo. So far daw wala pa man. Importante mag-inom sa tan ng basketball. Hindi sa Correct. sa ulo. Sago mag-inom ka. Hindi ka mag-inom. Hindi ka na lang magdala sa mga salakyan nila or tutor. Na bakit magkatuma ko sa landing mo sa hospital daw. Malayong lang din. Sa ato sila yung mga function na nagpumati. As dapat sa basketball, hindi kong inalimutan sa iba ng mga festival sites sa syudad sa Bacolod. Sila ba naman na Maskara Festival. Para sa observation report, action sa Dinaboso. Una, sabi ko na action sa Bacolod. Action na radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginaksyon Eden Abuso ambush interview kay Police Lieutenant Colonel Sherlock Gabana, Public Information Officer sa Bacolod City Police Officer at si Colonel Gabana ga Surosite Sea ang naga pulo panilag sa palibot-libot dira sang Bacolod City Public Plaza. Manang balik Colonel Gabana nga ti medyo jutay tawo kasi diri nga ti may ubra pagkaaga.
mga barbecue stick nga wala mautod ang punta, subong ginautod na. Very good unang nami da nga sitwasyon. As expected, basta gani Friday kay Saturday night, ang volume sa tao do dira tagid permi mabatyagan sa tion sang Mascara Festival. Actually, Rick, birthday man sang late Momski October 8. Po, she passed 9 years ago naman. She may rest in peace naman. Sadya man this year kay may Mascara Fiesta na. Catch up lang me next year. Mahal air ticket, abi, sakit sa bulsa. Siling ni Madam Inilisa. Magbalik ka sa next year, Madam. Pasalubong lang ako na. Balikan talaga karon sa aksidente na boso sa Ras kag Father Report sa ato sa nga Patrol 1. Si Florencia Villacampa, naga-monitor gid dira sa may Purok Mahilumalaton, Barangay Banago. Sa Barangay Mailong, Bago City, ara si Jamie Senior Latido. Jenny Ose, sir, may gabi, kamusta ka? Sa Purok Paradahan, Morsya, Pandanon, Silos, ari kami sa Uma. Siling ni Kasama Marjon. Ma'am Gina Gonzaga, may gabi gid. Sa Barangay Alianza, si Amado Ladua Jr. naga paurok-urok yun. Good morning, Axeleric. Happy coffee break. Watching from Rochester, Minnesota, USA, the home of TZ Mayo Clinic. Thanks, God bless and more power. Axel Radio Bacolod, number 1. Thanks gali sa green coffee kay Ma'am Nona Magbanwa. Bless your heart. Siling ni Madam Vanessa Mayo. Halong kada, Madam. Likewise. Oy, sinong Romulo Batang? Taga-monitor gid. Siling niya, good evening, Axeleric. Ga-monitor lang kami ni Bulagaw. Ginamos Anton Kagtibo. Wow, ferte. Si Ginamos na sa Comaliskes. Kamusta nga atong kapayas da? Luto na? Bala lang si Nong Mulo kay swingon niya na tadayon. Mahuya, mantaba. Happy birthday kay Teacher Nieva Christine Teruel Sangko. Belated happy birthday man kay Nanay Evangeline. Hapon 89 years old. Wow. Alin kay Evelyn Sinaon. Joe Silin, may gabigit. Milili Oligo sang Vanis Cafe de las Tangob. Nagapaurok-urokin siya. Hacienda Logway Silay. Happy birthday sa Edwin na Agapin. Marlon Clarin. Jace Rose Igid. Kag Reynaldo Pingolio. Alin kay Mario Olvido Aquisa. Happy Teacher's Day sa tanan nga mga teachers sang Cambaros Catholic College. Dara sa Minas Sipalay. Alin kay Mr. and Mrs. Pablito Benedicto and family. Sa kay Toto Balulot, may gabigid. Nagapaurok-urokin siya. Mr. Arthur Jeff Vilasor, Vanessa Kagdok Matmeo, Mama Lulit kag Papa Joe Jalagdon and family sa Barangay Pandanon DSB. Tanan nga batch 90 sang Bacolod City National High School, Noel Amar from Arizona, USA. Salamat sang 50 star ni Jenke Jalagdon. Jory ni Pomoseno. Good evening man, shout out sa akong asawa nga si Jonah sang Makati. Mr. and Mrs. Francisco kag Jonah Guangco. Si Milia RJ, ng kabigit, Cathy Bear. Happy birthday lang ano kay Inday Beth. Alin na kay Cathy Vera. Sa Binalbagan, si Scout Ranger, Araman. Gapaurok-urok man, no? Si Dana Dagino. Sa Taiwan, Araman. Gapaurok-urok man, no? Karen Miraflor. Ang gabi dira si mo, Madam Karen Miraflor. Oy, si Kuya Fred Foss Nobly Jr. Ang gabi dira kay Kuya Fred Foss Nobly Jr. Kay Madam Gloria Dislati Sobito and family sa Valladolid. Ibon Butcher sang Germany, iya dira Mr. kag anak ya may gabigid. Kag natamya man Ibon Butcher ang iya sininga, pamilya dira sa Morsya. Mr. and Mrs. Donald Kabasag and family, happy listening.
nagapaurok-urok in sa aksyon na Night Patrol program. Salamat gid. Siling ko nun ni Nong Mulo Batang, niya habal pa lang ang kapayas. Ati god. Habal, importante, hindi madula ha. Kasi madula lang kapayas nga habal da. Toto ginamos. Bantaye kag tipigi gid ha. Si Cho Ambakan San Enrique, ara si Jason Roland Villalba, Robbie Ann, Edward Rasco, Herjan Talapiero kag Johnny Taglurin. Alin na kay Toto Joseph Pacifico. Si Rogin Maliohok. Rogin Maliohok, Happy Teacher's Day sa tanan nga mga teacher. Oy, si kay Migot Neil Abordahe. Oh, si Toto Neil Abordahe. Toto Neil Abordahe. Ho, nagapaurok-urok man. Amo ni siya ang isa sa mga enforcement unit sang LTO EB Magalona. Ari guys, lakot na kay Parerio Bentampo sa LTO Chief sa EB Magalona. Of course, kay Migot Bob Francia. Hindi na sa maulihida. Salamat kay Toto Neil Abordahe sa enforcement unit LTO sa EB Magalona. Linita Pilyama yung gabigid kay Jerome Maquinto, kapaurok-urok in sa Yahoo. Sa Ayala, Alabang, Muntinlupa, natamyaw kong mga taga-barangay Pandanon, Silos Morsia, alin kay Chi Rick, Eric Rojo Asyado. Ay, puwerte. Daw mahuya, mantaba. Kay Primo Noel Magbanwa, Lagos, dara sa kapaurok-urok in sa Yahoo. Salamat gid. Good evening, Action Eric. Ginapaksyonan ko lang da si Engineer Jigs James Baha. Bo ginapaksyonan, ginatamyaw guro. Tamyaw niya lang si Engineer Jigs James Baha. Sang Baha Construction. Alin na kay Marks Sidonio. Okay, na ni Engineer Jigs James Baha. Ang balagin si Engineer Jigs James Baha, si kuya ko, regards ko na siya, Toto Marks Sidonio ha. Hambalagin siya. Si Rogin Malihok kali, ara kali sa barangay Pahanukoy. Ati okay. Robbie Argentini de la Luna, check attendance lang ha. Si Robbie kag si Pato Villanueva sang barangay 30. Jenny Osisera na si Teresita Oliveros sa Purok Santol Mandalagan, may gabi gidara sa imo. May lang nga paurok-urok. Happy Work Teachers Day to all teachers are there. Thank you for molding us while we are in school. God bless you all. Halina kay Jinky Jalagdon. Anday Blasa, may gabi gid. Sa kay Himila Magalona Borneso. Para sa may kabug, tabi lang pamilya Magalona kag Borniso. Mani Lokyas, may gabi da. Gusta ka da? Why gita da? Si Lupin, no? Ang monitor man. Lupin! Good evening. Teresa Haga Dinora. Si Levin ni Cavera, ramano? Ni Cavera family sa Purok Tultugan. Jerome Quinto, good evening. Gusta da? Why gita da? Tamya ko lang dara si Wilfredo Libres. Wilfredo Libres ang Crossing Central Maaw. Halin kay Maria Fe Buena Fe sang Purok Alianza o sang Hacienda Rufina, Barangay Alianza, Bago City. Kay Maria Fe Buena Fe da sa mga Buena Fe family da. Kay Dudong Mr. Mrs. da. Kay Mrs. Kay Dudong da. Kag sa iya sining nga Mrs. of course. Paurok-urok sa Action Night Patrol. Ay, puwerte. Sige, check na naman report na gikas sa ito sa correspondent. Stand by sa report na Action Roger. Kaya may shooting insidento sa iya area ho. Action BJ, pasible, stand by ha. Unahon ko report gikas sa 1st District. Toboso, Calatrava, San Carlos area. Yaring report ni Action, Sir Nelson Pateño. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo. Action! Night Patrol Field Reports! Action, Sir Nelson Pateño. Happy Teacher's Day. Good evening.
Action Nelson? Oh, dulas. Doon na dulas si Sir pagsiling kong Happy Teachers Day. Pero kasi Action Nelson, maestro ini sa Banwa sa Calatrava, no? Upod ni Mrs. siya. Tiyan mo na nga pag-intro ko, Happy Teachers Day kay Mr. and Mrs. Nelson kag Josie Patinyo, no? Mga maestra ka maestro ini, no? So, hibaloon tang mga report ni Action Sir Nelson Patinyo, no? Ginatamya ko lang lidera Sir Eric, December lang. December lang, Manilokya, salamat gid, no? Kay Martin Naliling da, maing gabi gid kay Lupin da, kag kay Teresita Haga, Dinora, no? Ga monitor sa ato, no? Sir, regards lang to all Rodriguez family sa Valladolid, Pedrosa family, Sandomanan, kag Bago City, Pinyol family. Halina kay Lorna Rodrigo. Action Nelson, Sir Nelson, may gabi. Yes, Action Eric. Happy Father's Day. Happy Teacher's Day. Teo. Hindi ko na yung signal ko na. Gani. Oo. Okay. Oo. Tiwag kita da. Ha? Tiwag kita da. Ati aray? Ang imo nga monitor ni na ka feedback ta. Ang mo gani, guro sa pyak na linda, guro magyo. Ara na. Ang imo lang monitor ni na lang. Oo. Ara na. Oo, sige. Sige, hanot kay imo signal. Okay. Sige. Na? Okay na? Yes. Medyo hindi mayong gabi at Sonerek. Kaya tungod na ito gali ng gabong na yung Ang imo na monitor son, pwede na lang ang i-adjust ang bulo sa monitor mo kaya mo naka-feedback ka. Oo, dali lang. Okay na ko da? Okay na, 5x5, go ahead. Oh, okay. Mayo kay nakasulod na. Oh. Okay. Ang problema aksiyonere kay ikatatlo na niyo. Oo. Ikatatlo na ni nga burnout di samon ti subong candle lightning tadiyo. Ba, puwerte daw birthday ha. Daw birthday, patpasang Teacher's Day. Birthday na, may Teacher's Day pa. Oo. Ginpamana pa sang burnout. Ginpamanan pa sang burnout. Hindi mayo, wow. Hindi giniya mayo. Ambot, oras ni karong gani karong kay ti tululo naman tika ko diyo. Balhas ka naman daw, init gali. Init yan kayo, kaya wala kayo na, last size na gulang, kadali lang to. Titi subong ariyo, igop tagid niyang aton sining balhas kagang kapaang sang chimpo diyo. Gani? Ang nuniko ni, ambot niya, san uni saya Kundi mga gabi, da pa siya nag-burnout. Katatlo na niya. Katatlo na nga burnout? Katatlo na burnout. Pila man na magbago, dagi mo appliances man? Amo gani man, kaina alas 6, nag-burnout, nag-siga alas 8 tipsado. Pagka alas 9, nag-siga. Pagka 10 minutes before 10 o'clock, nag-burnout. Hasta subong burnout. Hindi mayo aw. Hindi gid mayo no ni kuaw. Dola bugay aw. Galain na signal to di. Dugang ayo pa burnout. Lubat na ako di. Ay no mga sitwasyon naman. Yes, aksiyonere mayo ni nga balita kay ti dipedo lagi da ang 1,000. Why gid guro? Hindi na plano, bailan na anay ta. Ha? Bailan da anay. Masulod na sa ATM ha. Oo, matik na yan. Ating tinuto nga, dito akong balita man. Akong kadila, diyoga. Gani, patay-patay. Pero sige, yan na. Patay-patay man, nagambal ko siya. Ako hindi kandila ka. Galupad-lupad. Tapusan na. Kaya ma-burn out naman ako nung siga naman ako nung Mo gani. Yes, aksiyonere ang isa ni kadako nga accomplishment sa bahin sang kapulisan sa may siyudad sang San Carlos matapos nga ang isa ka membro sang gina-consider nila high value individual nga nagahupot sang illegal nga droga kag miyembro sang Bertosio Drug Gang
ang nadakpan kainagid lamang sa takna alas 2:31 sang hapon dira sa may Aranita Street, Barangay 3, Ciudad sang San Carlos sa isa ka drug by bus operation nga ginapatigayon sang kapulisan sa Ciudad sang San Carlos kag ang duha ka mga sospetsado. Una diri si Jordan Alquisalas, 31 anyos, kag miyembro sang ginasiling naton Bertosio Dragang, walay trabaho kag pumuluyo sa nasambit nga barangay. Ang ikadua diri action Eric amo si Cesar Pasilan, 54 anyos, may asawa, isa man ka street level individual kag residente sang Fatima Village, Barangay Rizal, Ciudad sang San Carlos. Ang operation sang drug by bus operation ang ginapatigayon kag pagpamuno ni Police Lieutenant Rodney Sarona, ang Deputy for Operations sang San Carlos PNP. Ang subject sa ila sining by bus operation amo si Jordan Alquisalas, action Eric. Na-recover sa ilang duwa ang 16 tanan ka mga magagmay nga transparent plastic sachet nga may unod nga ginadudahan shabu, kag subong man kiluhan mga plastic, duha ka disposable lighter, duha ka rolyo sang aluminum foil, kag kwarta nga ginagamit nga 4,000 pesos para sa by bus operation, action Erica. Ang pagpatigayon sang operation, action Eric, ang pahayag sa aton sining kapulisan, matugay na nila nga ginabantayan ang grupo kag ang miyembro nga damlag pa ang nabungkag nga grupo sang Bertosio Drug Group diri sa may First District sa Negros Occidental, kag ang naga-exist suno pa sa aton sinima kapulisan ining pila na lang ka mga kabilog nga miyembro nga sa subong mayara gid man sang mga grupo nga nagapadayon nga nagadala sa gihapon sa ngalan niya Bertosio Dragang diri sa may siyudad sang San Carlos. Ining duha action Eric ang karon ara naka hunong sa custodial facility sang San Carlos PNP. Nakuha sa mga ini ang 50 tanan ka mga gramo sang ginadudahan shabu, kag nagabalor sang 340,000 pesos ang balor sang shabu, action Eric. Ini sila karon ara sa may San Carlos Police Station. Ang balita gikan sa siyudad sang San Carlos, Nelson Patiño. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon Radio! Salamat gid aksyon Nelson Pateño gikan sa First District. Kami ako na ang pamilya Himoteya sa Sumag, halin kay Ramil Himoteya ang panamyaw. Apila silin dira sa Hermelinda Homes Mansilingan, pamilya Awing, halin kay Migota Sami, Roger Awing, kapaurok-urok ito. Totoo Ronnie Gordonda, may gabi igid. Sa Fortune Town, naraman si Jen B. Jen B, may gabi dira sa Fortune Town. Totoo Ronnie Gordonda, ti permini niya pa urok-urok sa aksyon na Night Patrol Program. Si Giovanni Melaraman, si E.J. Orsos, baga pa urok-urok man si E.J. Orsoso, si Maninoy Mae, kag si Maninay Chari Salvasyon, Araman, baga pa urok-urok man, pamati. Sa ilota sa report ni aksyon na Roger Gutib, ika naman sa Segundo Distrito, Cadiz, Escalante, kag siyudad sang Sagay. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon. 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 Radyo. Aksyon. Radyo. Aksyon! Night Patrol Field Reports! Aksyon Roger, may gabi, please kamin.
Yes, Action Eric, maayong gabi sa aton mga ka-action, sa aton Action Eric, mga balita, gikan diri sa may norte gabay sa probinsya sa Negros Occidental. Para yon subong ang hot pursuit operation sa mga katapos sa kapulisan, gihang syudad sa Escalante sa sining Bag-o Gidlang. Sining nga gabi na tabo nga shooting incident nga sa din biktima sa isa ka traffic enforcer, kag gining traffic enforcer patay gid. Bangod sining pagpanglutang suno sa report sa apat tanan sa wala pa makilala nga mga suspitsado. Taong kapatigay sila subong sang sining gabi sa mga checkpoint sa pila ka mga strategic area, kag padayon ng ila sining maid-id nga investigasyon. Suno sa report last 6 ang takna sining kanang gabi natabo ang amo nga pagpanglutang sa bahin sang Escalante National High School sa may Barangay Alimango ini sa siyudad ng Escalante. Sa report ini ang traffic enforcer nga mo ang biktima gikilala kay Raymond Lucero. Traffic enforcer ini kag 46 anyos sa edad nga residente sa Purok, Tagumpay sa Barangay Balintawak, siyudad ng Escalante. Ang informasyon nga tungkol sining namaton, apat tanan ka mga wala pa kano makilala nga mga suspect kaga riding in tandem nga nakasakay sa duha tanan ka mga motorsiklo. Ti sa kada motorsiklo, isa ka motorsiklo duha ang nagasakay, may driver kag may backride pa. Pero suro sa report una nga motorsiklo dire nga ginsakyan mo ni ang badya nga Kawasaki badya, kag ang isa naman enduro nga sports nga motorsiklo nga daw makabig nga backup action Eric sa pagpanglutang sini. Now sa initial investigasyon sa nga makatapos sa kapulisan matapos nga nabato nila ang tawag man, nagpatigay gilayon sila sa pagresponde sa among lugar. Kag suro pa sa report ang duty investigator nga si Police Corporal Shinlin Nueva, amo ang may uyat subong sa kaso. Wala pa gid maibaruan action Eric kon bala ang gid ang rason o motibo sa pagpanglutang. Wala pa man mapayag siyang kapulisan kung bala pinagid kabilog ang igo isini, pero nakita naton nga sa aton sila nga na kuha nga picture pagi man sa aton dito nga kilala nga tiara sa area sa matabong insidente. Ini may igo sa ulo. Ang biktima nga posible mo gitunaan siya sila nga kamatayon. Na wala pa gid siyang payag ang pulis. Kundi nga ang report lamang nga gindala pa ini sa bahin sang ospital diri sa may Vicente Gusilo Hospital sa may siyudad sa Escalante. Apang gindeklarar ini nga dead on arrival ang amo nga biktima. Ato lang kang tingwa action Eric basi bisan pa buwas hatag dayon nato na ang development kag follow up may katalan sa sining nga kaso sa pagpanglutang. Sa piyak na bahin, ang siyudad sa Cadiz nakabaton sang duha tanan ka mga additional pagin nga mga patrol car, nga duha ka Toyota Vios nga patrol car. Ini nagalin sa local government unit nga gin-donate pagiman sa of course sa alkalde, Mayor Salvador Bading Escalante. Pero sa report ini halin man ang budget sa peace and order nga budget sa syudad tungod kay gusto i-revive ni Governor Bong Lacson ang bantay dalan. So bilang part sa sini ang syudad nagdugang patrol car para nga dugang pagid nga patrolya sagwa na iya sa mga dalano sa National Highway na agod nga magpatrolya kon gabi. Suno sa kay Police Lieutenant Colonel Hiljan Dispe sa aton sini nga interview ang hepe sang Cadiz City PSP. Ang bagong patrol car nga nagabot donated din halin sa LGU sa pamuno ni Mayor Bading Escalante. O gindonate niya diri sa police station
kahapon lang ini nag-abot no na mark nakaano na ini no, kompleto na, may blinker, may pinta na kumbaga mark vehicle na ini. Okay. Sa subong set mga pila ng patrol ka naton dugangan sa isang duha ka bilog nga Reyes, sir. Duha ka BIOS, duha ka Hilux, duha ka GMC. Duha ka GMC is donated man halin sa LGU. Ang duha ka Hilux ay nasang national nga gin atag mo diri sa police station. Wala bastante naman na sir sunod sila nga sa aton pagrobing sa aton pulis bilog nga 24 hours sa 24/7. Yes, no? Sufficiente naman ini nga makakandak sang police visibility or magkandak sang patrol diri sa area or sa siyudad sang Cadiz. Ang robing patrol na sir, hindi man lang sa city proper, no? Kundi pati kan sa mga outside proper, labi ng mga housing na doon. No, hindi man lang isang within the city. So, ginakandoan tayo lang tanan niya pwede nato masulod sang patrol. Kantuan din ang area just to see ma-feel nila na may pulis nga nagalibot sa ilang lugar. So, isa ini action direct ang rason nga nagnubo gid ang crime rate man dire sa may siyudad sa Cadiz, especially ining mga kinawatay sa una bla sa mga cell site sa mga telephone wire. Karon wala nagkakatabo kay man ang pag-robing sa mga patrol sinugat-tanay lang nila kag puro bastante ang salakyan sang pulis kaya subog man naka-detail maayo ang kapulisan agod nga hindi wadaan sang pulis no sa gwa bala nga nagapatrolya bisan 10 oras na sang kagabihon aksyon ereka. So far tayo na tumadulong nga report balita informasyon. At tuloy yung tamiyaw sa gapon si Major Nelson de la Cruz dira sa may barangay Estefania, siyudad sang Bacolod, pamati man sa aton Kap Madalyn Diaz, Mr. Jonathan Diaz, Dr. Joel kay Neiba Sangko, Migo Nonoy Manggubat, nagapamati man diri siyudad sa Cadiz. So, si Police Executive Master Sergeant Romar Veloso, ang amon diri nga sa SPO, kag si Toto Jules Ributon, kag duha ka mga bata-bata, yung na, Miguelando kag Miguelando Bacoya das barangay Daga gapa urok-urok man aksyon ereka. Direkta dire sa may norte nga sa probinsya sang Negros Occidental. Mga balita gikan siyudad sang Cadiz kag subong man sa siyudad sang Escalante. Para sa Action at Patrol ini sa Action Roger Gutem Daga Report. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat gid Aksyon Roger Gutib gikan sa segundo distrito. Area sa San Carlos, area San Cadiz, Sagay kag Escalante, no? Sa luwanta naman ang mga aksyon balita gikan naman kay Aksyon BJ Pasible, gikan naman sa silinga area of responsibility. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, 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 radyo, aksyon, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Reports. Aksyon BJ, may gabi, please come in. Mayong gabi, Aksyon Eric, no, kag saton sa niya mga ka-aksyon, nga nagapamati, no, saton sa niya pagpangalaga diri saton sa niya palatuntunan. So far, Aksyon Eric, no, maulano, na aton sa niya tiyempo diri sa may 5th district, no, sa aton sa probinsya. Kikagainan, naka-experience kita sa pagbubo sang ulan, and tubtub sa sininga mga tiniyon, tinigagalom, no, aton sa kalangitan, any moment from now, no, posible ang pagbunok sa liwat sang sining ulan. Aksyon Eric, no. Sa balita ang aton sa madulong, Aksyon Eric, no, ginaresto sa makatapo sang Binalbagan Municipal Police Station ang isa ka persona taktala 7:30 sang aga kagina, Oktubre 5, 2022 sa may bahin sang Purok 3 sa may barangay San Jose sa may Banwa sang Binalbagan. Ginkilala ang sospetsado sa kay Ramil Duran Sr., 43 anyos, kag residente sa nasambit nga lugar. Ining si Duran, Aksyon Eric, no, ginpapanaugan ni siya sang korte sang warrant or sang search warrant angot sa Republic Act 10591 o kung ining Comprehensive Firearms and Ammunition Regulation Act.
ginpamunuan ni Police Major Ilendi Ribosquillo ang ining operation batok sa kay Duran angot sa search warrant number 23-01 nga ginpapanaog ni Honorable Walter Zorilla ang presiding judge sang branch 55 sang RTC sa may syudad sang Himamaylan. Napaslawan aksyon Eric no ang aton sa mga operatiba nga makarecover sang kalibre 45 kag 38 nga armas lothang gikan sa pagginagkup ni Duran. Apang sa pagkandak nila sang operation, nakuhaan ining si Duran sang 3 ka mga magagmay nga mga sachet sang ginaaligar shabu. Ini ang nagabugat sa 0.08 grams kag nagabalor ini sa 1,000 ka pesos kag iban pa nga mga drug paraphernalia. Suno sa kay Police Major Rebosquillo na nakip ining si Duran sa ilang sine nga drugs watch list. Ginpahayag man sang hepe aksyon Eric nga wala sang trabaho ining si Duran. Sa karon yara na sa kustodiya sang binalbagan PNP si Duran kag magapangatubang sa kaso angot naman sa paglapas sa Republic Act 9165 o kunaning Comprehensive and Dangerous Drugs Act of 2002. So far, amo ni ang madulong nga balita sa pagpangalagad sang Action Night Patrol. Ginagreet ko lang gali Action Eric no sang Happy Teachers Day ang akon sa nga mga teachers no sang Binalbagan South Elementary School, Ogorio Marañon Abeto National High School, kag Pontevedra National High School. And of course, no kanday Action John Diaz, no kanday Action Zil Minardo and Action Nelson Pateño. So far, amo ning madulong nga balita para sa pagpangalagad sa Action Night Patrol. Ini si Action VJ Posible. Una sa balita na sa Action sa Bacolod, Action Radyo. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Salamat ginag Sir BJ Pasible gira report live gikan sa Quinto Distrito. Pilis rin nila kag may lang pag-monitor sa kay Marilo Baron sa Binalbagan. Kami ako lang pamilya Berlanas sa Purok, Kabugwason, Barangay Mansilingan. Alin kay Clint Ivan Sapra Berlanas ang pagpanamya. Salamat kay Clint Ivan Sapra Berlanas sa pagpamati din, no? O isa kay Madam Chona Dispi Carion. May gabi dira kay Madam Chona Dispi Carion and family. Paurok-urok pag si Madam mo. Ari ang resulta sang STL, 3 ka draw. First draw kay na 25-4, 25-4. Second draw sa STL, 17-8, 17-8. Third draw, 1-18, 1-18. Ari naman ang resulta sa Lotto 655. Jackpot prize, wala sa nakakuha 29.7 million pesos. Resulta 655, 932, 37, 34, 31, 33. Again, 9, 32, 37, 34, 31, 33. Iskalira, no? Resulta sa Lotto 645 jackpot prize, wala sa nakakuha 8.9 million pesos. Resulta 645, 23, 40, 43, 9, 3, 21. Again, 23, 40, 43, 9, 3, 21. Magabalik ang news ni Paturon ng Action Night Patrol. Mabalik na ito, balik ang report ng Action Eden. Pagkatapos na sa importante nga mga pahibalo. Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets, wrappers at mga pouch ng Champion Superpower Detergent at Champion Antibacterial Fabricon. Sa labas ng envelope, ilagay ang promo title, ang POP na ginamit at MBC station na yung pinakikinggan. At ihulog ang iyong entries sa mga drop boxes na makikita sa iyong mga favorite MBC radio stations. Mas maraming entries, mas
malaki ang chance mong manalo. Mamimigay kami ng 1 million pesos sa ating grand draw at libo-libong piso pa in cash sa mga weekly draws na magaganap sa mga MBC radio stations nationwide. Champion na, milyonaryo pa. Champion, tapat po sa inyo. Brought to you by Champion Supra Power Detergent with X-Stain Technology at Champion Antibacterial Fabric Conditioner. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Ano nang nahuya ako magulang. Ay, Jimmy, pigado. Tas, kay, ano ko sila. Padisurbo ko sila lang. Tapos kita, kakulbaan ko kay basi. Hindi ko mapasar kay. Sa kaalam yaya, garantisado gi ko 100%. Pero ang kapigaduhon, ang maginanggaduso nga do, hindi yagin matuman ang handog niya. Pero permedi siya, gaano sa inyo? Permi gid siya, kay hinablos ko siya. Pero bali, hindi man ko kabulig siya financially. Tisa mo na lang nga paagi, kagisa, kung kisa ang bibi, kung magdunganay kami sa motor sa ko, plate, gamay lang nga bagay. Gawlam sa kano sa imo cellphone? Sa imo Gawlam sa cellphone ko. Pero kung kisa, hindi ko mamapulam. Kami hinablos man ko ba online man. Oo. Ikinanglan niya man ang cellphone. Kisa ga complex sila nga duwa. But so, ikaw nagpadala sang message para sa ano? Kasi wala man siya magamit, no? Pero sang last time, ginabantayan nyo gidman ang result na Oo, pero may kuya ga monitor sa result kami si mama kasi si papa si buong ko. Bantayan niyo da kung kapang laba ko, bantayan niyo gidayang ang mabatian yung kung nadala kami o kunwais ang nag-confirm na sa akon nga kung ano address ko. Doon nalipay nagig ko kay basta ko nadala nagig kami nga may pamangkot lagi daw. Kakabudlagid kun online, mas lami sa nga face to face kay kami dahil wala kami connection kay pigado lang kami tas nabudlayan sa mga gadget pero si buong piyapin ako, okay na miskilan ako. Okay, tapos kagad. Gusto ko makatapos sa eskwela. Biskaan may COVID pa, tapos na eh. Tapos sa may maskila. Last time, antong na doon medyo emotional ka kay abal mo gapanghulam ka lang phone. Anong gakatabo kung maghulam ka lang, kung magklase din? Kung kisana, ano nang nahuya ako maghulam. Ay, Jimmy, pigado, tas, kay, ano ko sila. Madisurbo ko sila lang, tapos kita, kakulbaan ko kay basi, hindi ko mapasar kay wala ko hindi ko permi makamit, tapos kakulbaan ko permi kung mag-test kay may time limit, tapos ang connection pa dan permi sa akon kag hindi ko masyado makita kay isa blurred man ang cellphone niya mga ginagamit ko siya wala sa kakulbaan ko permi kasi hindi mo ko madala sa tab siyempre kay isang bigado na basta kung nadala lang ko sa tab happy na ako. Minising sa high school honors student ka? Yes. Ano kung hatap ang... What? Ikaw ginang valedictorian? Message ko sa mga pigado na hindi ka mo mawadan sa
paglaong kag always kamo pray kay God nga may nga tawag nga mabulig sa inyo. Biskan pigado lang kamo ka. Hindi nyo git pag-underestimate ang inyong self. Nga biskan pigado lang kamo mo silingon hindi na kamo ka pagkatapos sa eskwela. Do ang pagkapigado hindi na sa rason para makauntat kamo sa mag-eskwela damo kaya paraan kag magsalig lang kamo kag sige-sige lang kamo pray kay God may madamo kaya nga tao nga mabulig sa inyo. Something is calling, the beat of a drum, the sound of a crowd, footsteps are falling. It's getting louder, pulling you nearer. The song of new hope, the sound of new life, it's getting clearer. Faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile again. Can you feel that? The energy's rising. Voices unite, singing with pride, it's mesmerizing. Wherever you come from, whatever you're feeling, here you will find the reason to smile that you've been seeking. When faced with a wall of doubt, we see it. When spirits weigh you down, we feel it. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. It's time to smile. But when you know, and when you say, hey, hey, the beat of life gets back on track. It's time to smile again. Allow the beat to move you. Let the joy flow through you. Join the parade, it's a brand new day. Let me hear you say, it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. But it's time to smile again. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh, balik your home, hey, balik your home, hey, balik your home, hey. Mascara, oh, oh, oh. Mascara, oh. For every shared story is an inspiration for many. But it could be more inspiring if that story comes from those who are less heard. When asked about how we were able to select Mulukabok Integrated School in Sagay City as a beneficiary of the annual Balik Eskwela program, the answer is very simple. Frankly speaking,
we wanted to see and experience the renowned Molokabok footwalk and its beautiful nature. Upon entering the school, we were welcomed by beautiful smiles and warm hearts, silently expressing their gratitudes. At the venue, learners and teachers who are working hand in hand for a better future are excited to enjoy and participate. Parents are also lining up to avail free medical checkup and medicines. Indeed, nothing is impossible and unreachable until you personally see the real situation of a certain location. The 30-minute boat ride seems to be a few distance walk because of the satisfaction and fulfillment we have in our hearts. Behind the awesome facade is a totally different story. An island community which cannot easily be reached by humanitarian services because of its far location. But now, Aksyon Radyo Bacolod made it possible because we believe that like news, our service is limitless. Thank you, sponsors. Thank you, God. Umbra! Umbra! Mga misteryo, katingalahan, pantasya, kagkatanagaan sa likod sang mga langit. Mga kasaysayan sa dupa, subong kag mahimo sa palabuto, katulad sa mga Pinoy legendary story. Aswang, manananggal, amaranhi, tiktik, tayho, kamang-kama, kag mga duwende, Maria Makining kag bruha sa kuweba, magkapala nindog balahibo kag makahaladlo, makasilig ni nga mga kasaysayan katulad sang ginsudlan sang malain nga espiritu kag demonyo, kondinado, reincarnation, kag iban pa nga mga kasaysayan nga makapanganga samtang amat-amat nga tukibon ang mga ginsuguran tugtog sa katapusan. Mabatian kada aga pagkatapos ng drama Barangay 684. Sa mga students nga ng mga blessed bala nga may complete ang parents, may mga gadgets, tapos na complete ang ilang lang mahatag ang gusto nila nang hindi na ako magsigi complain, bali instead na mag-complain, bali pasalamatan na lang kay blessings na nang dudumonyo ang mga iba yung mga bata man nga mas need na, pero kamo lang blessed kamo kami amo kamo na ang hatag sang ni God. Aksyon Radio Philippines, Star Time, Ras 11:03. This time check is brought to you by Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth a Wilkins. This time check is brought to you by Joy. Iwas germs, iwas sakit. This time check is brought to you by Sprite. Cool ka lang, mag-Sprite ka. Oras na para mag-Primera Light Brandy. Primera klase ang Primera Light Inuman. Salamat, Spre. This new sponsorship is brought to you by GSM Blue. Choose what's true, choose GSM Blue. This news sponsorship is brought to you by Wilkins Distilled, because your family is worth it. Worth a Wilkins. This news sponsorship is brought to you by Sprite. Cool ka lang, mag-Sprite ka. This news sponsorship is brought to you by Cerelac. Busog sa sustansya from A to Z. This news sponsorship is brought to you by Milo. Energy magpursige. Una sa tamang balita, una sa tamang serbisyo. Aksyon! Aksyon! Radyo! Balik diri sa tabalakat mga bidira kay Jean Hisolgon and family. Kay classmate ko Romero Pagsuberon dira mga bigid. Si
Si Lorna Rodrigo, nga ara sa Japan, nag-graduate man sa kwan sa Valladolid. Okay. Katamiyaw lang ni Lorna Rodrigo sang Japan ang mga pamilya Rodrigo. Alam ko nodra nga pagpamati kag pagmonitor. Balikan ta kato sa nga Patrol 1 Brabado Patrol. Balikan ta si aksyon ni Dinabosa sa balik nga report. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Ito ang aksyon, radyo, radyo. Aksyon, Night Patrol, Field Report. Yari sa aksyon ni Dinabosa sa balik nga report. Aksyon Eden, please come back. Action Eric arestadong top 1 most wanted person, city level, sa Kabankalan PNP. Matapos ginserbihan sa warrant of arrest sa Mississippi Street, Barangay 1 sa among syudad sa kaina sang aga Oktubre 5. Sunog kay Kabangkalan PNP Officer in Charge Lieutenant Colonel Alvimar Flores. Ang ginaresto amo si Agustin Rico, 45 anyos, kag residente sa Sitio Pacol, Barangay Hilabunan sa among syudad. Dugang pa si Rico may kaso nga statutory rape kag incestuous rape, kag wala sa may ginrekomendar nga bail para sa temporaryo nga kahilwayan sini. Si Rico ang priso karon sa custodial facility sa Kabangkalan PNP. Balita din sa patrol, ang ka-aksyon nyo, Aksyon Ideraboso. Una sa balita na sa aksyon. Sa Bacolod, Aksyon Radyo. Una sa aksyon, balita. Una sa aksyon, public service. Una sa aksyon, komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon! Night ka. Salamat Git Patrol 1. There you have it. Nagabugusan ang mga paglaga sa Action Night Patrol program sa Miyerkules nga edisyon. Balik naman ini buwas Webes. Ato sa lima patrol unit reporters in action na palagad karon nga sa Action BJ Apasible, Roger Gutib, Action Nelson Pateño, Action Edinaboso back to back kay Action Papang Nixon Tahom, ato nga piloto sa Patrol 1 Brabado Patrol. News Center Action and Defensor Lisay, Technical Partner Studio A, Broadcast Engineer Henrich Pulgar, Backup Security Guard Tunog Banwa, back to back kay Security Guard Campaner, with IT Expert Action JM by Keen, Transmitter Control Tower. Sa Barangay Tarok Syudad Sagbago, Broadcast Engineer Edward Balico. Sa kanan sa Station Manager, Action na Magbanwa, Production Chief News Director Rex Cantong, ang inyong lagat ang Korman Action at Patrol Program. Ako naman si Action Eric Magbanwa, nagasiling adios amigos, hasta la vista. Ayaw magkalipat atis magtulog magpangamuyo, sa iyo pagpangamuyo, dala kami, dala ako, dala ang bilog nga kwerpo sa Action Radio Bacolod. God bless the Philippines. Una sa balita na sa aksyon sa Bacolod. Action Radio. Good night. Bye-bye. Good night. Aksyon Radio! Mataas pala ang